Mayong gabi, mga kuturan kay Kristo. Yari ito mga intensyones para sa pagsulog naton sang ika-17 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalag ni Michael Angelo, offered by T.I. Kitching and family. Para sa kalag nanday Jennifer kag Laura, offered by Patria kag Ledesma family. Para sa kalagnanday, Joan, Nilida, kag Leticia, offered by Likbanin family. Para sa kalag ni Sandy, offered by T.I. Kitching and family. Para sa kalagnanday, Elsa, Ray, Mary Margaret, offered by Sosette Tabuyok. Para sa kalag ni Sandy, offered by Mercurio family. Thanksgiving is offered to Don de Ledesma on his 64th birthday on July 29. Good health always, offered by Ledesma family. Thanksgiving is offered by Rolando Kamangunan and family for good health. Thanksgiving is offered to Jessica Nakaya on her birthday, offered by Nakaya family. Katuniyang mga sponsors, Miss Jean Likbanin and family, Mr. and Mrs. Arnaldo Amuyot and family, Mr. and Mrs. Villamor, Morcillo and family, Miss Edna Bonetillo and family, Mr. and Mrs. Mario Tahanlangit and family, Mr. and Mrs. Julia Soles and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Mr. and Mrs. Sosette Tabuyok and family, Mabilog family, and Mr. and Mrs. Jet Likbanin and family. Bisan pa nga ang bag-o nga mga teknolohiya sang agrikultura nagapadamo sang patubas. Madamo pa nga mga tawo ang padayon nga nagaantos gihapon sang pagkagutom. Tungod sa kahakog kag kadalok, mayara nga mga tawo nga sobra sa pagkaon kag pagkabutang, samtang ang iban wala gid. Paagi sang pagpadamo ni Jesus sang tinapay kag isda nga balon sang isa ka bata, ginapakita sa aton nga kun kita may paghigugma sa Dios kag pag-ulikid sa mga tawo, mapadamo sa Ginoo ang aton jutay nga halad sa iya para sa kayuhan sang kadam-an. Sa pagsulog naton subong sang Film Mission Sunday, kabay pa nga paagi sa aton pagsuporta sa mga misyonero nga Pilipino, mangin instrumento kita sang Ginoo sa pagbulig sa sigkatawo. Kag ginasalog man naton ang World Day for Grandparents and the Elderly. Kabay pa nga binisyunan sang Ginoo ang mga lolo, lola kag mga tigulang sa tunga naton. Ang aton celebrante amo si Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao. Palihog magtindog ang tanan. Ikaw ang tanan.
Paghisigit sa mga lalanon ang pangagas sa pagtipon. Ang Anak, kasang Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yarauman sa imo. Mga utod, sa aton nga pagsaulog subong sang Santos nga Misa, aton gidumdumon ang mga misyoneros naton nga mga Pilipinhon nga naga sakripisyo sang ilang kabuhi sa iban nga mga pungsod. Paagi sa pag sakripisyo nila, ginawali nila, gidadala nila si Kristo dito. So, ipangamuyo naton sila, i-pray naton ang mga missionaries kag kung may kahigayunan, support them no with whatever material help nga kinahanglanon para sa padayon sang ila sining buluhaton ni Kristo. Kilalahon naton ang atong mga sala agon mangintakos kita sa paghalad sini nga balaan nga misteryo. Nagakumpisar ako sa Dios nga magkagagawom sang tanan kag sa inyong mga utod. Kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Beren gihapon, sa tanan ng mga angeles kag mga santos, kag sa inyong mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginong Dios. Kabay maloy sa aton ng Dios sa magkagagawom sa tanan, kag sa napatawad ang atong mga sala, dito yan nga kita padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Maluoy ka sa amon. Maluoy ka. Maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka. Maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka. Maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka. Maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka. Maluoy ka sa amon. Himaya sa Dios sa kahitaasan. Himaya sa Diyos ang kaitaasan. Himaya sa Diyos ang kaitaasan. Kasaduta, pagidari sa mga taong nga may mayo, sing
Mga muyo kita, o labing balaan nga amay, ikaw ang nagaapin sa mga nagasalig sa imo. Kung wala ikaw, wala sing mabakod o kung balaan. Dugangi ang imo Diyos nun nga kaluoy sa amon, agud nga sa imo pagdumala kag pagtoy-toy, magamit namon ang umalagi nga mga butang sa pagdangat sang mga kaayuhan nga langit nun. Ginapangayo nam ini sa imo, paagi kay Jesu-Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi, ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduwa nga libro sang mga hari. May isa ka tawo halin sa Baal sa Lisa, nga may dala kay Eliseo, nga duwa ka napulo kabilog nga tinapay, nga nahimo sa nauna nga patubas, sang sebada sini nga tuig, kag bag-o lamang maani nga trigo. Ginsingganan ni Eliseo ang iya sulugoon nga pakanon sini ang grupo sa mga propeta, pero ang sulugoon nagsabat. Naggahuna-huna kabala nga makaigo ini sa isa kagatos ka mga tawo. Nagsabat si Eliseo, ihatag sa ila agud kaunon, kay ang Ginoon nagsiling nga magakaon sila kag may mabilin pagid. Gani ginbutang sang sulugoon ang kalanon sa ila, kag suno sa ginsiling sang Ginoo, nagkaon sila tanan kag may mabilin pa. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Kung ginabuksan mo ang imo kamot, ginapaayawan mo sila sing tuman. Kung ginabuksan mo ang imo kamot, ginapayawan mo sila singtuman. Ang tanan mo nga tinuga o Ginoo, magadayaw sa imo, kag ang imo mga tawo magpasalamat sa imo. Magahambal sila sang himaya sang imo ginharian, kag magsugid sila sang imo gahom. Kung ginabuksan mo ang imo kamot, ginapaayawan mo sila singtuman. Ang tanan-tanan nga nagakabuhi magalaom sa iya, kag ginhatagan niya sila sing pagkaon sa tion nga ila kinahanglan ini. Ginhatagan mo sila sing tuman, kag ginahimo mo ang tanan sa ila, mga kinahanglanon. Kung ginabuksan mo ang imo kamot, ginapaayawan mo sila singtuman. Ang Ginoo matarong sa tanan nga iya ginahimo, maluluyon sa tanan niya nga mga buhat. Malapit siya sa tanan nga nagapanawag sa iya, sing mami na tudon. Kung ginabuksan mo ang imo kamot, ginapaayawan mo sila singtuman. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso. Ako nga binilanggo tungod sang akon pag-alagad sa Ginoo, nagapakilooy sa inyo. Magkabuhi kamo suno sa talaksan nga ginhatag sang Dios. Sang pagtawag niya sa inyo, magmapainubuson kamo, magmalolo kag magmapinasensyahon sa gihapon. Ipakita ang inyo gugma, paagi sa paghidait nga amo ang nagahiusa sa inyo. May isa ka lawas kag isa ka espiritu, subong nga may isa ka paglaom, nga tungod sini gintawag kamo sang Dios. May isa ka Ginoo, isa ka pagtuo, isa ka bautiso. May isa ka Dios kag Amay sang tanan nga mga tao, nga amo ang Ginoo sang tanan, nga nagapanghikot sa tanan, kagyara sa tanan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Palihog magtindog ang tanan. Hallelujah, Hallelujah,
isa kadako nga propeta nagpakita sa tunga naton kag ang Dios nagkari sa pagluwas sang iya mga tawo. Alleluia, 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 Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus nagtabok liwat sa linaw sang Galilea, nga ginatawag man nga linaw sang Tiberias. Madamo nga mga tao ang nag-apas sa iya. Kay nakakita sila sang iya gamhanan nga mga buhat sa papangayo sa mga masakiton. Nagtaklad si Jesus sa isa ka bakulod, ka naglingkod siya upod sa iya mga gintutunan. Ang piyesta sang Paskwa sa mga Hudiyo malapit na. Nagpanghulong-hulong si Jesus. Kanakita niya ang madamo nga mga tao nga nagpalapit sa iya. Gani nagpamangkot siya kay Felipe, diin bala kita makabakal sang kalanon nga makaigo sa sini nga mga tao. Nagpamangkot siya sini sa pagtilaw kay Felipe. Ang matuod amo nga si Jesus nakahibalo na kung ano ang iya himuon. Si Felipe nagsabat, bisan tigjutay lang ang ihatag mo sa sining mga tao. Ang tinapay nga nagabilis ang sweldo sa duha kagatos kaadlaw kulang pa. Si Andres nga isa sang iya mga gintutunan kag utod ni Simon Pedro nagsiling, may bata diri nga lalaki nga may 5 kabilog nga tinapay nga si Bada kag 2 kabilog nga isda. Pero ano bala ang pulos sa amo nga kadamuon sa mga tawo? Si Jesus nagsiling sa ila, palingkuran ninyo ang mga tawo. Hilamunon yadto nga duog. Gani naglingkod ang tanan. Mga 5,000 ang mga lalaki. Ginkuha ni Jesus ang tinapay. Nagpasalamat siya sa Dios. Kagipanagtag niya ini sa mga tao nga nagalingkod didto. Amuman ang ginhimo niya sa isda. Kagantanan nakakaon suno sa luyag nila. Sa mabusog na sila tanan, nagsiling si Jesus sa iya mga gintutunan, tipuna ninyo ang mga nabilin, nga wala gid sing may mausik. Gani gintipon nila ang tanan nga nabilin, kagang sobra sang 5 kabilog nga tinapay, nga si Bada, nga ginkaon sa mga tao, nagpuno sang 12 ka mga alat. Sa makita sa mga tao ining gamhanan nga buhat nga ginhimo ni Jesus, nagsiling sila, matuod gid nga ini siya amo ang propeta nga magakari sa kalibutan. Nahibaluan ni Jesus nga magakari sila kag piliton siya nga mangin hari nila. Gani nagkato siya liwat sa mga bakulod nga isahanon lang. Mga utod ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mayong gabi sa aton tanan. Una sa tanan, ako ginagapasalamat sa mahal nga Dios. Kay natapos ng aton nga Regional Youth Day. No? Kag kamo diri sa Barangay San Rafael, nangin instrument gid no sa success sang aton nga Regional Youth Day. Nakaina namangkot ako sa mga iban diri sa inyo nga nag-foster no sang mga youth delegates naton.
kag wala gid ako nagasala, no? Siguro ang akon gito nga panagupnop, makita ko sa inyo nawong ang joy, no? Ang kalipay. No? Kalipay nga na ano, naka-sponsor kamo, nakapadayon kamo sang isa ka dumuluong or pila sila ka mga hindi ninyo gid kilala, no? Tagalain nga lugar, pero naghumlad kamo sang inyong tagipusoon, no? Ginwelcome ninyo inyong mga ang ini nga mga strangers, no? Sa inyong mga puluyan, humlaran sang mga beddings, no? Pagkaon kag nag-amuma kamo sa ila. No? Para sa akon isa ini ka matahom nga hitabo, no? Sa inyo kabuhi nga talagsalang ginadayunan kamo sang strangers, no? Kaagi kamo tilaw nga may estranghero to nagdayon sa inyo balay. Isa to nagadua-dua kita sa ilano, ay sino ni man? Basi kung mga what ni sila diri or kung ano himuon nila sa akon panimalay. Pero tungod kay prepare ninyo ang inyong kaugalingon nga ang pag-welcome ninyo sini sa ila katulad sang pag-welcome naton sa kay Jesus, no, sa aton puluyan, and you willingly submitted yourselves, no, gani ang return sa inyo is siyadogi kadamo. Daw katahuman nga itanawon naton ang ining Regional Youth Day in the light of the gospel naton subong, no, ang ining pagpakaon ni Jesus ang sobra 5,000 lang ni ka mga lalaki. Pero ang multiplier is ni kay tungod may mga babae pa, kag may mga kabataan, siguro ambot may 15,000 o 20,000 na garo katao kay no damo ang ginpakaon. No? So it's ang miracle sina diri mga enigma kamautot, no? Ini nahimo tungod sang kaalwan sang tagipuson sang isa ka bata. Masiling nato, no, ang 5 kabilog nga lalaki to, ano mahimo sang isa ka jutay nga bata sa pagpakaon sila sa ila. Gani gina-calculate na ni Felipe inita na, no, bao niya mga sobra tunga sa tuig nga ubrahanay naton ini ang sweldo nato hindi gani kaigo ni sa ila. You know, kung naga-calculate kita kag kung himo kita sa atong mathematical pag-estimate, hindi kaigo. Pero what happened? Nga ang napakaon ini sila because of one person. Because ang isa ka insignificant nga bata, no, bata. No, wala man to siya gani nagaubra kundi basig balon-balon niya lang to kuno halin sa iyang parents. Pero he is willing to share, no? Ang willingness naton nga magpaambit sang jutay naton, that started the miracle, no? Do ano kita sinakamalipayon. So amo man ina para sa inyo siguro when you started to willingly submit yourselves nga batunon ko ang mga delegates sa Regional Youth Day. No, it started the miracle. Siguro damo ang mga hitabo na nagasunod-sunod sina. No? May isa ka nakaabyan, may nakilala ka na to, kadayon ang mga experiences nila, no? Hindi mabakal matumbasan sang kwarta, no? Ang kasadya kalipay naton. No? So, ang aton sining ebanghelyo nga ini does not mention about multiplication of the loaves na like si Jesus nga masiling nga out of the air, no, or from nothing i-create niya ang pila ka bilog tong nga tinapay kag duha ka isda, no, kadaw may magic wand, no, kadason ihimuon nilang ina nga mag-miracle magmuad na dayon. No, he started with something. He started with an insignificant child, no, ang jutay nga balon sang isa ka bata. Amo to ang nag-start sang miracle. No? So ang mga ang mga planners naton sa economy
Iba ang ila sini nga perspective. Wala na sila nag-account sang mga amuni nga mga data. Kung in-account nila ang mga milyon-milyon o trilyon-trilyon nga budget, pakanon ining mga tao, no? Kinadamo-damuon gid, i-multiply gid ang mga resources naton para mapakaunta ang bilog nga populasyon, no, sang Pilipinas, populasyon sang kalibutan. Iban gani may mga theories nga nagahambal nga may grabuhinan ta ang populasyon sang kalibutan kay pila na kita ka bilyon nga mga tao diri si kulangon na ni karon ang pagkaon para sila na, no? So when we start to count kag we refuse to share, no, wala kita nagapaambit sang the little that we have, hindi natin makita ang kamot sa mahal nga Dios, no? Pero ang kamot, ang gahom sang mahal nga Dios, makita naton from the insignificant ones, no, from the little ones, no, sa mga little resources. Pero ang little nga ina, ang jutay nga ina, kung willing ikaw nga, Lord, ihatag ko ni sa imo, Lord, Lord, i-share ko ni sa imo, ikaw na lang bahala sa akon kasarang, no, hindi ko kabalo magbasa diri, pero mabasa ako. Lord, hindi ko kabalo mag-serve, no, sa misa, mag-serve para sa akon isig katao, pero ikaw lang bahala, Lord, ginakulbaan pa ko gani magbasa, no? But once you are willing to share that to the Lord, then the miracle happens, no? So, kung mag-alagad kita sa atong isig katao, hulat-hulat tala na, Lord, kay matuon pa ko, may eskwela pa ko, makuha pa ko doctorate, nakuha pa ko PhD, parang nami ko magtudlo. No? Nami ko mag-serve sa akong isig katao. No? But if you have the heart, willing to share, willing to be nga ipaambit nimo sa imo isig katao, it's more than enough for the Lord nga usaron niya ina, no? Iusaron niya ina para sa pagpakaon to feed the thousands of people, no? So the breaking of the bread, no, you know, sa Santos nga misa naton, naging kuha ni ang tinapay, in pambiyak-biyak, kagin paambit niya sa iyang mga gintutunan. No, amo na diri ang gina-pray naton nga formula of the on the Eucharist. No, you know, ang pagpambiyak-biyak, it tells us also to be bread for others. It tells us also nga mangin maalwan makita sa aton isig katao. Never mind, no, kung may mga kakulangan ikaw, never mind kung do kapos-kapos, basta willing ka lang mag-share sang imong nga resources, then the Lord will be more than happy usaron niya ikaw and He will use you, no, para sa the feeding, pagpakaon sang madamo nga mga tao. Kabay pa mga inigma ko mautod nga tanawon man naton ini nga istorya, no, sa in the light of faith. No? You know, kay kita nga mga tao, we are used to having material evidence. Gusto natin may ebidensya. Kinanglang kita ko kaya nga kwarta, damo, arada, para nga ipakanoon ko ni mga tao. Pero you know, kung nagatrabaho kita sa simbahan, kung nagatrabaho kita sa mga small communities, we do not have a budget. Basta kadto ka lang dito, pamatiin lang ang mga tao, share the word of God. Kaya makita lang nimo, nga amat-amat, no, ang mga grasya sa mahal nga Dios ginapaambit niya sa imo. Pras-pras ang story sang nang ganit may movie sini, no, The Butterfly Effect. No, bot ko nakabasa ka mo sina, may movie na gani mo. You know, hambal nila kuno ang isa ka jutay nga butterfly, kun ano yato ang iyang nga wings, no, ang iyang nga pakpak dito somewhere sa India. Anong kinabala ka pursado ang hangin nga ma-generate kasi na. But you know, ang ina nga jutay nga butterfly can generate a tornado, no, in the other part of the world, dito sa Amerika, kung saan dito. Nga
No? Kay ang smallness niya, hindi natin ini ma-discount. No? Ang jutay nga kaayos ang tao, it will cascade back to you 100-fold. No? So, gani, no, hindi kita magkatahap. No? Share whatever you have. No? Ihatag kay Lord ang jutay nga ina. Be generous in giving to the Lord so that in your generosity, no, people will live. No? In your kindness, no, sa imo nga pagkaalwan nga ihatag ang imo ikasarang sa Ginoo, just like kay nato naman ko ako, kumusta ang pag-amuman din sa mga delegates, no, sa Regional Youth Day nato, nakita ko gid ang smile, no, the joy in your eyes, no, masiling na ako nga ay. I'm sure nga ang kalipay nga napaambit nga nabatyagan sini nga mga pamilya, kamo nga mga families diri sa San Rafael, as well as mga families man aton to sa iban nga parte sa aton nga parokya. I'm sure they have received the kindness and the joy from the Lord. Gani, thank you gid sina. Ako ginagpasalamat kina sa inyo. Wala ko sing ibayad sa inyo, but your kindness and your heart is the miracle. No, is the miracle, just like also the miracle of the feeding of the 5,000 diri sa aton nga gospel. Kabay pa nga madumduman gid naton ini nga mga pulong sang Ginoo, to be humble and to be generous, to be kind to others. Ang jutay nga kindness naton diri nga ginahimo, may dako nga epekto sa iban to nga lugar. No, it will return to you 100-fold. It will cascade, no, the blessings will just cascade back to you tungod sini nga kaayo sang tagipusoon nga inyo gina-share para sa iban. Okay? So God bless us all. Magpadayon na kita sa aton nga santos nga misa. Magtindog kita tanan. Kani mga di kita nagatuo ako sa Dios sa may magkagagahom sang tanan, magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kabugtong nga aton Ginoo. Kay gipanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria Birhen, insakit sa sugo ni Poncio Pilato, inlansang sa krus, namatay kaginlubong, nanahog sa mga minatay, sa ikato kaadlaw, nabanhaw siya, nga nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, magkagagahom sang tanan, gikan dito magakari pasyaliwan sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkakaugdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Pangabayon naton sa Amay, ngatagan kita sing gugma sa aton kauturan. Agon nga aton sirabuligan sa ilang mga kinahanglanon. Ipagamuyo man naton ang mga intensyon sa mga misyonero, kag mga misyonera nga Pilipino, kag mga lolo, kag lola, mga senior citizens, sa aton katilingban, ang aton sabat, dungga, ang amon pangamuyo, Ginoo. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa, nga hatagan kita sang Ginoo sang maayo nga lawas, kag bagayan kita sing maayo nga patubas, agud nga kita may kalanon kag makadangop sa iya. Nga may pagpasalamat, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga hataga nga ang mga nagapumuno sa gobyerno maghatag sang manggad sa aton pungsod kag maggamit sini para sa ikaayo sa mga pumuluyo. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga ang mga pari, mga misyonero kag mga misyonera nga Pilipino magdala sang maayong balita sa iban nga mga pungsod bilang pagpasalamat kag pagkilala sa dulot nga pagtuo sa mga Pilipino. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa ngang amon pagsaulog sang adlaw para sa mga tigulang, magpanumdum sa amon
nga ang katigulangan isa ka grasya, kag ang mga lola, kag mga lolo, mga manunudlo, sa mga lamharon, sa mga panunan sang kabuhi, mga muyo kita. Dungga amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga tigulang, mga masakiton, kag ang mga may halit sa lawas, makabatyag sang pagtabang sang Dios, kag magulikid sa mga tao. Kabay pa nga ang mga nakalamatay, hatagan sang Ginoo sang kapahayan nga dayon, mga muyo kita. Dungga amon pangamuyo, Ginoo. Ulangit nun nga amay, pamatiyang amon mga pangamuyo, himo kami nga imo banwa nga nagabinuligay, kag may tagipusoon nga malapit sa mga maluya, kag nagaantos. Ginapangayo nam ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Namun Magtindog ang tanan. Magpangamuyo kita mga utod, agud ang aton sakripisyo mahamutan sang Dios Amay, magkagagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imo mga kamot. Sa karayawan kimen sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan kisa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga amo namay, batuna, ining mga dulot nga nagikan sa imo pagkaalwan. Itugot nga ining balaan nga sakramento magpasantos sang amon kabuhi adlaw-adlaw. Paagi sa gahom sang imo grasya, kamagdala sa amon sa kalipay nga dayon. Ginapangayo nam ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa imo. ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takus kag angay gid igo ka mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duog. Magpasalamat kami sa imo o Ginoo santos nga amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Paagi siya pagkatao ginbayaw niya ang amon kinaugali nga napukan. Sa iya pag-antos ginpanas niya ang amon mga sala. Sa iya pagkabanahalin sa mga minatay, iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag sa iya pagkayab sa imo tuo o amay, iya ginbuksan sa amon ang dalan padulong sa imo ginharian. Gani upod sa mga angheles, sa mga santos, nagaamba kami sing walay untat, sang kalantahon sang imo himaya nga nagasiling.
Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga eksito. Puno ang langit kagandutan sa iyong himaya. Hosana sa kaitaasan. Dayawon ang nagakain sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sini nga mga dulot, ago na mahimo ini para sa among nga lawas kag dugo sang amon nga Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gindugyan sa kamatayon, nga iyagin baton sing kinabubuton, iyagin kuha kagin pamiyak-piyak ang tinapay, nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigi panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling magkuha kamutanan ka magkaon sini. Kay ini amo ang akon lawas kay gatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis, nga nagapasalamat liwat, kag iya iniging palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan, kag mag-inom sa sining kalis. Kay ini amo ang kalis ang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nahanap, pagkaikan, o Ginoong Jesus. Gani umay, ang ginalad sa imo ini nga tinapay sang kabuhi, kagini nga kalisang kaluwasan, sa pagsaulog namo sang hanumanan sang pagkamatay, kag pagabanhaw sang imo anak, nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga tako sa pagatubang, kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginodumduma ang imong simbahan, nga nalapnag sa bugos nga kalibutan, imbitasya sa pagigugma, upod sa amon Santo Papa Francisco, sa amon Obispo Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amang katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom, nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay, sa imo pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw, sang imo mahimayaon nga rawong. Kaluy man kami nga yari diri nagatambong, ago na maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan, magdayaw ka magimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Beren Eloy sang Dios, kay San Jose Iabana, upod sa Apostoles, kag sa tanan nga mga santos nagpahamot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya dara sa iya, ginahatag sa imo, Diyos amay, makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog gagimaya, sa tanan mga tuig sa mga katuigan.
Tungod nga ginsugo sang ato maluluwas, pagpangamuyo kita, sa may dako ang pagsalig sang amay namon. Luwason mo kami, o Ginoo, sa tanan nga kalautan, hatagi kami simpagidait sa amon mga inadlaw. Guligi kami agum maluwas, kami gihapon sa sala. Kag paliguna kami sa tanan nga palaligban, samda nagapaabot kami sumbulahan nga adlaw, nga among ginalauman, nga magabalik si Aso Kristo nga amon, manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait ginabiling ko sa inyo, ang akong pagidait ginahatag ko sa inyo, hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sang imo simbahan. Kag sunod sa imo ginsaling, hatagi siya sing pagidait na pag-iusa, ikaw nga nagakabuhi, ka nagahari, sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo iragihapon sa inyo tanan. Kagyaraman sa imo. Magatagay kita sing tanda sang paghidait. Poderosa Sa Diyos na nagawalakas sa mga sala, sa kalibutan, maluoy ka sa amon. Cordero sa Diyos na nagawalakas sa mga sala, sa kalibutan, maluoy ka sa
Yari ang kudero sang Diyos, yari siya nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan ang mga ginadapit sa pagbaton, sini nga pagkalawat. Ginoo, dili ko takos, magsulod ka sa akong puluyan, Apaminang namang sa katulong, kag magayong akon kala. Handom sang akon tagi puson nga ikaw akon git nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalan. Hinahigugma kita sa Diyos, tanan kita. Iyang itubos, ubos man umagaran, isang kasimbahan, alalahay ang tanan. Eucharistia gitukod niya sa paglingkod sang hiyaban man, pagkambitanay sang manggad kagabudlay, luha kakalipay. Himuan ninyo ini sa akon hadumanan, sa iyang gagugma, ini kalimaan sa aton pagbaton, sang iyalawas kagugmong. Dapat ikabuhi ang iyang sugo. Palihag magtindog ang tanan. Dayawa ang Ginoo o kalag ko, kag indi pagkalimti ang tanan niya nga kaayo. Mga muyo kita. O Ginoo, amon ginbaton ining Dios non nga sakramento, nga among walay katapusan nga handumanan sa pagkasakit sang imo bugtong nga anak.
Kabay nga ining bugay nga iya ginhatag sa amon tungod sang iya, hindi masaysay nga paghigugma, mangin mapuslanon para sa amon kaluwasan. Ginapangayo nam ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. So, antes sa kita mag-blessing, ako gid, no? Gusto ko magpasalamat sa inyo tanan diri. I'm sure nga ang iban to nga wala nadayunan sa mga youth delegates ang ila balay, pero nagpakaon man kamo diri tingog, di bala? Kanami gid nga spirit, no? And hindi lang nga sila ginbusog ninyo. Kabay pa nga ang inyo tagipusoon also is full, no, of joy. Nga nakaamuma kamo sang stranger, sang nadumuluong sa inyo diri nga barangay. Gani thank you gid sina, no, sang inyo nga kaalwan. I'm sure that the Lord will bless you, no, sang inyo nga kaayo, kindness and generosity. So sa buwas sa aton nga parokya tungod kay Phil Mission Sunday, I have invited duha naton kapari nga from the mission land. Actually, ang Phil Mission Sunday, actually kita diri sa Archdiocese, may adopted parish kita dito sa may Kenya. No, so gani ang mga pari nga nagkadto dito will officiate the Mass sa 8:30. Dason sa 10 o'clock si Monsieur Osoman. Kasi may i-present sila nga mga video presentation kung ano ang kahimtangan sa mga parokyanos dito nga mga taga Kenya, no, sa amuna nga lugar. So kung may time kamo, pwede na kamo kapamati sina, no, between like mga 9:30 to 10 at 10 o'clock mamisa si Mr. Oso. So para nga matagaan man naton sing ibang pananaw kag appreciation ang mission work, no, sang aton archdiocese, no, nga nagatatap kita sang isa ka parokya sa malayo nga lugar as part of our being church as missionary, no, hindi lang nga stationary church kita diri kundi missionary, no. So amo na ang isa naton man ka feature, no, nga planuhan man naton weeks ago to invite them diri sa aton nga parish. So kabay pa maka-attend kamo, no, makatanaw makamo to get a glimpse, no, of the life sang mga utod naton nga kinahanglan sang mission work. No, pasalamat magkita diri kay Father Anthony, no, ang Mill Hill pari naton diri, kay fluent ini siya sa language nila to sa Lodwar sa Kenya, kay kaagi sa to mission, although he is Nigerian, pero man siya sa Kenya, no, gani nga kabalo siya tiambalin mo Sir Oso niya mayo ina, so that nga kung may mga lay missionaries na ipadala di matuon sila the language, no, kay isa na ka handicap naton, hindi kita ka-communicate dito sang pulong sang Dios kundi kita kabalo sang ilato nga hambal. May lang tadi ko kinarayala na to, no, kay ti lain ilaya kultura. So pasalamat man naton kay Father Anthony. I hope nga makabulig man siya sa aton nga lay missionaries, would-be missionaries nga magkado dito about sang lingwahe nila. Okay? May ipadala kita dito hopefully, no, sa moment in a short span of time, basi may ipadala kita dito nga mga missionaries man. Okay, final blessing. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa imo. kag benisyonan kamo sa makagagahom nga Dios, ang Amay, ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait, nahalad na ang Santos nga Misa. Salamat sa Dios. Mayang gabi sa inyong katanan.